nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Anong pamatuod mo, Albina? Ang dahon gani sang Margoso, Kap. Nawigit sang sobra nila kadali. Pero hindi na mabakod yung pamatuod, Albina, ah? That's correct, Your Honor. That's correct. Insufficient evidence. About evidence? Insufficient sa bukol mo eh. Amo man sa barikos mo eh. Buklan, buklan, buklan. Barikoson, barikoson, barikoson. Na ano ka, Pilimot? Nga kahigkos ang itsura mo? Nanikop ko, Nay. Nanikop ka? Anong ginsikop mo? Puyer. Ote, diin ang puyo? Wala ko sana sikop, Nay. Ay, amo na inang itsura mo nga daw baktin ka na. Wala ka pa sang nasikop nga puyo? Kakilala ka sang baktin, Pilimon? Oo, Nay eh. Ang yailoy na yun. Tring. Aras de Roseng? Nga, how? Din siya. Kinanglan ko siya. Ay, wala di siya. May ginlaktan? O hindi. Tring. Di ba siling mo sa una? Midwife ka? Oo. Nga aman. Daw mabata nang ako nasawa. Ikaw lang itong pabata sa iya. Nga
wala mo siya gindala sa ospital? Layo pa ang ospital mo. Dason, kita ko ng ulo sang bata. Sano ka makahibalo? Nga ulos ang batang nakita mo? Kadamo sang buhok mo. Sano magdamo ang buhok sang bata mo? Kay upaw ka? Tapos, nipis man ang buhok sang bata mo. Ulo, ito isang batang nakita ko Tring-Tring. Manugwa na. Gani, buligi ko Tring-Tring ay. Maluoy ka man ay. Sige, nalang gani. Maupod na lang ko si mo ah. Pau, salamat kay Tring-Tring ha. Aragoy! Kasakit! Uhala! Nagagwa ng ulo sang bata, oh. Aragoy! Patyon tagalin Roberto mo! Aragoy! Ay! Nag-brown out! Uy! Dali, Robert! Kuha to sang suga! Ano nga suga? Ay, bisan ano lang! Basta nga may suga! Karon, hindi naton makita ang pagbata sang imo asawa. Ganita siga! Oo. Kuhaon ko nga suga nga ginagamit ko sang pagpanulo sang pasayan. Uhala! Nagwa na ang bata! Bata nga lalaki! Kakabuot nga bata. Wala gid nagahibi. Pagwa niya, dayo niya yom. Ay! Kayo ang pag-uyat sang bata, ha? Kay Ari, may magwa pagid! Uy! Kaped! Ay, husto! Kapit! Kapit ang bata mo, Robert! Gani, sige! Bira! Bira pagid! Uy, do ambulansya! Nag-uwang siya. Kagara! Nagwa naman ang bata nga babaye! Wahala! Daw sa may magwa naman, haw? Dali lang ha! Dali lang! Hoy! Hoy, Robert! Ibalik ang suga! Hindi pagdala kay madulom! Dali lang ko! Nag-aamag sila sa suga! Husto na na yung duha ka bata! Hindi na kuya maluya ka may magwapa! Patyon ko na lang yung suga! Para nga hindi sila mag-amag! Tagoy, anong gilalanta mo sa tiyanggi ni Chalvina? Mangawat ka naman? Hoy, di ka gani magambal sinamatan ha? Basi kung may makabate. Abi nila tuod.
Ginalantaw ko lang ang nabutang sa garapon ni Barikuson ah. Oo. Nakita mo? Ang nasulat. Oo. Oh, Atay-atay piso. 2 kabilog, 2 ka piso. Ay ano nga klase sang presyo naman? Daw sa ag-ag bala na si Barikuson mo? O ara pagido? May sulat to. Pinakas. 1 kabilog 20. Piyak pulo. Grabe si Barikuson ba? Pero in fairness ano, kanambit sa pinakas niya no? Basa-basa sa katambok. Namit ki dyan si Charon eh. Oh, kadalag ko. Tag 5 ka pisos ang isa ka potos. Gago? Ano ka 5 ka pisos? 5 ka pisos, 1 kabilog? Ambot ano balang mayo siniman? Anong mayo tas ni gabuhaton? Ago niya makaambit kita sang kinabudlayan ni Barikuson? Chutagoy, ayuhin na lang pala si Chalbina. Ayuhan? Never! Kinahanglan makaambit kita sina. Makaambit kita sa kinabudlayan ni Barikuson nga hindi kita magasto. Sakit kita nga kundugan sa pagpanumdom. Nga siya nagakaon baboy. Samtang kita yan nagasudan sang bukaw-bukaw. Ano abe kayang imo nga pensyon? Ginakadtong mo lang sa beer house? Kaya mo na nga, wala ka na sang kwarta. Kaya ginahatag mo lang sa chicks. Ginainto ka lang nila, Chutagoy. Nagapati ka man. Hipos ah. Oh. Hipos ka gani matan ha. Paminsara na lang kung paano kita makatilaw sa pinakas ni Barikuson. Baktanay tamigo talyo. Oo ikaw una. Ano ang bahin sa ngaton lawas? Ang permilang basa. Binastos niyang imo amigo Morris. Hindi na iya binastos. Ute, nano, paska. Bas! Ang parte sa ngaton lawas nga permilang basa, amo ang aton dila. Oo, no? Basta subong. Wala man gihapon ako makakita sang lalaki ba? Bison, pangkapi na lang kung tani. Ba? Si Wally ina, huh? Ang akon customer nga wala makabayad sa akon. Anay ka pala, kitawgon ko siya. Wally! Dali di bala anay? Uy! Ikaw gali, Chacha.
Ba, wala ko makakilala sa imo ba? Wala ka makakilala sa akon? Kay may utang ka? Oh. Oy, nga wala ka magbayad sa akon pagkatapos? Tapos ng Paskwa, siling mo bayaran mo ako. Pero daw makuresma na lang. Nga wala gihapon haw. Kuha na bi, tata. Daw kapigadod subong mong. Pigado ko. Hindi Bayari lang kuya. Kay kun hindi, ipaskil ko gidang imo utang sa barangay hall. Ha? Ba, hindi. Mabayad ko sa imo. Ibayad ko na lang sa imo atong pikoy nga ginregalo sa akon amigo sang nagligad. Ano nga pikoy nga ina man? Pikoy pala. Parot ko sa English. Manami ito nga pagka-pikoy, nagahambal to. Ay, amo walang naya perme. Maalam ang pikoy. Apang pikoy man gihapon. Pis-pis nga wala sang pulos. Maalam diyang pikoy kuya daw. Amo na lang itong ako ni bayad si mo. Pwede mo to nga mabaligya sang mahal. Kag amo na lang ato nga ako ni bayad sang akon utang si mo. Ati, sige na lang Daladri sa ako ng pikoy mo. Okay Ay, anong klase nga pikoy ining ginhatag sa ako ni Wally man? Siling nagahambal. Apang man inigatingog. Bisan tingog, wala ko sang nabatian. Oy, pikoy, hambal na. Kay pamatian kung ihambal mo. Kay dason, ibaligya ko ikaw kung matuod nga nagahambal ka kag maalam ka. Oh, wala siya nagahambal Nagatulok lang siya sa akon. Iuli ko ni siya boss kay Wally Matulog na lang gani ko Ay, maubad na lang gali ko sang akon payo Yay! It's showtime! Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga na bunyatag paramati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nagdesisyon si Pisyong nga isugid na lang kay Kapitan ang natabo. Paagi sa sulat, isugid niya kundi nahamtang ang mga sapat nga ginpamatay. Samtang si Kapitan naman, gilayon nga nagsugo sa iya mga tinawo. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. May nag-abot nga sulat sa akon. Ang sulat wala sang perma. Apang nagpanugid siya nga ang mga sapat nga nagakaladula ato kuno sa talon. Ginlubong sa nagalupyak nga duta. Ambot kon matuod din eh. Apang kinanglan nga usisaon. Karpio, ikaw magpamuno sa pagkutkot sa duta nga ina ha? Kag ipahibalo dayon sa akon. Oo, Kap. Kap, asitib gid. Ang tanan nga sapat nga nagkaladura diri sa barangay ta. Dito nakita sa dako kayo nga buho. Ginlubong inis ang kung sino nga nagpamatay sa ila. Kagkap, ang tanan nga mga sapat, may agis ang laslas sa liog. Kaghungod nga daw ginkuha ang dugo. O Diyos ko. Kag-ano nilang dugo? Anong nagapamatay? Vampira? Wala man kita makaibalukap kung sinong naghimo sina. Ay, pero mayo na lang nakape nga nakaibalo kita. Nga ang tanan nga sapat nga nagkaladula, patay na. Kaginlubong dito. Apang sinong nagapamatay? Sino ay han?
Mapalagyo ni Miguel ang iya anak nga si Quintin. Tukod na kay balos siya, nga pigado ng hulag nila dire. Pero sa diin sila nga probinsya nagkadto. Basi kung dito naman magsabwag sang kalain niya si Quintin. Kagang delikado kay ti. Basi kung hindi nasapat ang iyahimuan sina, kundi tao na gid. Dire naman kita mga buhi, Quintin. Maayo dire kay wala sang nakakilala sa aton. Apang hindi ka magpadaso-daso, ha? Dire naman kita mangita sang mangin biktima mo. Tungod dito sa ginhalinan naton, makaluluoy ang mga tao dito. Nagtandaan mo sang maayo, Quintin, ha? Kung abuton ka sang balatian mo, maghalong ka. Eh basi kung madakpan ka sa ginahimo mo ngayon, ha? Oo, tay. Kanami abis ang dugo, tay mo. Daw gatas. Hindi ako pagsabta sa amo sina. Panumduma, pati ang mga pulis, nagapangita na sa kriminal. Ang tanan nga ahensya sang gobyerno, nagabulig na sa pagpangita sang kriminal. Oo, tay. Malong na ko, ah. Madamo na ako sang abyan sa doog ngayon, eh. Kag nanamian sila sa akon. Apang hindi sila makahibalo kung anong unod sa akon pinsar. Wala sila makahibalo. Nga madamo ako sang ginapaminsar batok sa ilatanan. Kag si tatay, nagapangirida man. Kag 3 pa kabilog. Pura ko. Duganon ko sila tanan. Kag nason, patyon ko. Kag nason, may handom pagid ako. Ngang mga tubig, butangan ko sang hilo. Sa sina, madamo sang mapatay kung mainom nila ang tubig. Kag nason, mahimo man ako nga mangin arsonist. Hindi ko yan naluoy sa mga tao nga madulaan sa balay. Kag makabatsyag man ako sang kalipay kung makita ko sila nga doon sa mapatay sila sa pagantos. Oh, kadamo lang sa mga buluhaton ko. Kag hindi ko gidi na malimtan. Hindi ko gidi na malimtan nga mga tulumanon. Kag halungan ko ina. Kag buhaton ko ina tanan sa husto nga tion. Apang sa subong, mangin good boy lang ko anay. Sa lugar nga ilagin sa iluhan, madamo sa nangin handom si Quintin. Ginhandom niya nga hiluan ang tubig, kag mangin rapist man. Kag handa siya nga tumanon ini pag abot sang husto nga tion. Sa pagpadayon ko pagid. Megidgar, maligo ta bala sa suba? Okay, Mega. Dali, maligo ta sa suba. Oh, yes. Tsansa ko na ni.
dito kita malumpat sa pinakamadalam nga bahin sang suba. Oo dali ka, dito na yun, no? Amo to ang pinakadalom nga bahin mo, dali. Dali ka. Na, dire. Na, dire, Meg, dire kita malumpat. Oh, kanami isang tubig, no? Dalom na damo. Ako una, ha? Malumpat ko, ha? Sige. Ha? Ato na si Edgar. Baw, nagalangoy langoy siya. Anay ka bala? Masalom ako sa ubos. Kaglasong, dakpon ko ang iya dua katiil. Hindi na skintoy man. Nakita ko siya nga nagsalong kay na, ha? Ano, wala siya makabot pa? Ano ni? Nagabutong sa doon ako katil. Nagbutong niya ako. Hindi. Lumsan ako sa kung sino man yung nagabutong sa akong doon katil. Kinanglan makatakas ako. Malangoy ako. Hindi ko makalangoy sa mayo ba? Kaya padayon siya nga nagabutong sa akong mga til. Lumabas ako. Kinabutong lagi ko. Tindakan ko siya. Ara. Timan. Ara. Nuyata naman yung til ko. Nakita ko. Ba? Hindi. Si Quintin. Siya nagabutong sa akon. Siya nagabutong sa akon mga til. Quintin. Buhay ako. Malubos ako. Buhay ako. Padayon na akong nabutong kay Dalom. Lumsan gini ako. Patay na si Edgar. Kag dito ko siya kinbilin sa idalom sa tubig. Kag hindi na to siya maglutaw. Hindi na maglutaw ang iya bangkay. Kag gintungtungan ko ato sa dako nga bato. Pero antes ko siya gintungtungan sa bato, ginsuyop ko anay nga iya dugo. Kanami lang. Karon, mapahuli na ako. Kagisiling ko nga wala na makabutwa si Edgar. Kag nalumos ini. Mapuli na ko, ha. Amo na ining tion. Agod tumanon ko ang akon ginahandom nga buhaton. May nakita akong apartment. Kag may bata dira nga nag-i-star upod sang yatiyo. Ang bata sa pagbulubanta ko mga 8 ka tuig. Kag may lawas na. Oo. Amoy nang una ko nga biktima sa rape kag murder. Ang bata nga ina. Karon sa gabi, ma-operate na ako. Ari na ako sa apartment.
kag malinong. Kag ang bintana bukas pa. Aber, malingling ako. Aring bintana. Arang bata nga babae nga sa pagbulubanta ko, mga 8 na katuig. Uy, ang bata nagakatulog. Kang iya kamot, nagaluy-luy sa kama nga iya natulugan. Anay ka, butongon ko ang nagaluy-luy nga kamot niya. Agon nga ang iya lawas, matunga. Magwa sa bintana. Kag ihanda ko itong nga daan ang akong kutsilyo. Ari na, nanda ko ng kutsilyo. Karon, butongon ko ng kamot sang bata. Butongon ko niya kamot. Hindi, nakabugtaw siya. Kugon ko siya. Ara na, nagunta ta sa pagpalak. Patay na siya. Karon, ang iyaliog. Last-lason ko ang iyaliog. Pagi sa kutsilyo ngayon eh. Karon, ang dugo. Nagsirit ang dugo. Karon, sup-supon ko ang dugo ngayon eh. Kulamit. Pagkatapos kong sup-supon niya dugo, ripon ko siya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa, tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton patuntunan, Provincial Journal. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang oras ay netid sa inyo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips agud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon